Aksyon Radio! Aksyon Radio! Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippines Standard Time, las 7:03. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal. Vaccination program sa Bacolod may bago nga paghatagan sa prioridad. Shipping lines nagpangabay sang duga nga seating capacity sa ilang mga barko. Sa balita nasyonal, pag-umpisa sang pagbakuna sa Pebrero, wala sang problema suno kay Galvez. COVID test gamit ang laway ipatigayonon sa Philippine Red Cross. Sa balita international, armado nga protesta igalonsar sa 50 ka state capitals sa Estados Unidos antes sa inaugurasyon ni Biden suno ini sa FBI. Kaya sa balita sa sports, Giannis balik na sa game, ginpadawag ang Bucks kontra Magic. Balita Entertainment, Miss Universe Philippines 2020 Rabia Mateo napili nga host sa Digital Dinagyang 2021. Samtang sa balita espesyal aton pag-istoryahan ang mga tips para mangin makinot sa pang-adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugawahin sang Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, Enero 13, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 3 kaina sang kagahon ang low pressure area nakitaan sa 210 kilometros na magatnan sang Zamboanga City, Zamboanga del Sur, samtang ang tail end sang frontal system ang nag-apekto karon sa Visayas. Ang bilog nga Visayas mangin magalumo ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang tail end sang frontal system kag LPA. Kasarangan tubto mabaskog nga huyop sang hangin gikan nakatundan na silangan ang magaluntad sa Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ang Calayan Islands kag kasarangan tubto mabaskog ang pagdapya sang balud. Sa temperatura naton mabatyagan sa 24 degrees Celsius tubtob sa 28 degrees Celsius. Ang adlaw, nagbutlak las 6.25 kaina sang aga, magatunod naman las 5.45 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning liwat sa aton nga mga ka-aksyon nga naga-monitor diri sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Sa kay Homa Lumena, good morning man. Sa kay RR Montua Rihinio, Reho ang paghigugma, pagpabugal, respeto ang akong regalo sa imo kasimanwa ko Dorel Cabato. Kabay, subong adlaw, nagapanglapaw ang kalipay mo. Padayon ka sa mga yuhom nga nagadala sang kaanyag mo. Rason nga sikhino tumanit ang gugma sa imo. Ay agoy, Aksyon Doors! Salamat sa imo kaayo. Happy birthday halin sa abyan mo. Kag sa imo pagpanglakaton pangako ako makaupod mo. Sige, grabe. Gini mo, ang gini, kuhan ba ni RR ba? Sang binalaybay si Aksyon Dorel Doors. Ginbasa ko ting binalaybay ni kuano ni RRC mo Okay. Na may binalaybay siya. Thank you so much, RR Montua. In honor of your birthday. In honor. Now, Cory Vidaha sa Kuwait. Good morning dara sa imo. Franco Villanueva Osorio. Sa kay Alex Fantes, liwat may aga. Kag kay Alex Montesa sa ikaduha nga imbokada sa programa nagapabilin gihapon
sa iyang pagpamati, si Alex Montesa. Homa Lumena, Annie Raffles, dira sa Okinawa, Japan. Jen Hunter, Fricks, binabati niya lang ang amigo niya, happy 25th birthday, si Tio Zini, sang Ibi Magalona, no? Happy birthday! Happy birthday! Pareho kami gali birthday. Happy birthday makuno halin sa kay One Ball Gallo sa Las Vegas, Nevada. Yes, thank you so much, Sir Rupert. Kaya happy na-process birthday. niya ng visa mo? Nga ako na kuha na ganito, tourist visa. Oo. Wala pa. Wala pa. Remia Garcia, good morning. Kuha na da. Kasla lang katapat sina. Nga man, ano sa? ano to sa man? Basta dusmo siya. Dahil mga muna yung mga kasla ang katapat sina. Di ba? Yes. Especially kung naghabok. Yes. Rodney Harder, happy birthday, Miss Action Dorel. More birthdays to come. Thank you, sir. Kay Kagawad Melchor Baroka Rumbinas, nagatamyaman sa imo. Joval Thank you, Trinidad. Kagawad. Kay Alagad Kevin Henry. Mga alagaders ko nung sa inubaan. Good morning. Wow, alagaders. No, talaga bongga sang alagaders. Hi sa mga alagaders sang hinubaan. Nakapag no? Yes. Kung may mga ka-action, may mga ka-alagaders naman ang hinubaan. Yasikate Perfect. Cardones. Good morning man sa imo. Yasikate Cardones. Kita mo, tanawag lang kay Madam Alma Blau. Tanong sa bongga. Kita mo, ko mo mga Sana all. Kung feeling ko ako sa US, sobra pa ako ng mga outfits. Zara fashion designer ni siya gali. Zara fashion designer si Mama, Yes. Ma'am, back in a man. Kuan ni siya mo designer, fashionista ni si kuan mo si Madam Alma. Yes, perfect. Sige, iban ka na naman standby na sa mga balita lokal. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:10. Oras ginadulong sa kaalawan sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita lokal, kumpirmar ni Bacolod City Administrator M. Ang may ginbag-o sa mangin prioridad sang vaccination batok sa COVID-19 diri sa siyudad sang Bacolod. Sa interview sa Action Firing Line, dinpahayag ni Ang nga sa pagpahigsapol ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. sa mga alkalde sa idalom sang League of Cities of the Philippines, ang ginapangunahan ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia bilang National President, natalakay nga mangin prioridad nga bakunahan amo ang healthcare workers kag sunod amo ang working age group ga 18 tubtob 59 anyos. Patag ni Ang, dako ang tsansa nga matapikan sang virus ang amo nga age group, rason nga dapat mahatagan sang prioridad para masiguro nga pagpauli sa ilatag sa kapuloy-an hindi sila mangin carrier sang virus. Sa karon gibahag ni Ang nga nagapadayon ang syudad sa profiling sa malakip sa vaccination. Ginpahayag ni Vice Mayor Elcid Familyaran nga nagakaigo na ang 300 milyones pesos nga balor sang bakuna sang AstraZeneca nga pagabaklod sang syudad sang Bacolod sa tion nga ini ang mga available na. Sudo kaya Familyaran para sa iya personal nga opinyon, hindi dapat magbasta-basta order sang bakuna tubtob nga may baluan ang kadamuon sang magapabakuna bangon ang vaccine ang mayara sang lifespan. Nagsuwestyon ang Vice Alcalde nga magpatigayon sang survey. Ang Bacolod City ang may masobra sa 600,000 nga
nga populasyon. Pero suno kay familyaran, kung iya sang AstraZeneca nga bakuna ang usaron, hindi malakip sa vaccination ang mga nag-edad panubo 18 anyos, nga iya ginalantaw nga kapin sa 200,000 ka mga kabataan sa syudad. Sudo sa Vice Alcalde, mayara sa mga pribado nga kompanya kag korporasyon nga sila man ang nagabayad sang vaccine para sa ilang mga empleyado. Ang pagpabakuna hindi mandatory kundi voluntary kag mayara sang waiver nga pagapirmahan. Sa karon wala pa may baluan ang patod nga petsa kung saan o mag-abot ang bakuna sa Bacolod. Of AstraZeneca ordered by the good mayor is for me is already enough for Bacolod non. So kung available na siya, I think May, June pa man mo. Yung alam ko kaya that would be enough. Kabahin sang payag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Samtang gitpahag naman ni City Councilor Renesito Navarro nga wala sa oposisyon sa sektor sang negosyo sa pangabay sa syudad, akon mahimo sila ang magabayad sang COVID-19 vaccine para sa ilang mga empleyado. Lunes ang hapon sang ipatigan ang pagsapol ni Navarro nga indambungan sang pila ka miyembro sang business community. Suno kay Navarro, nagakooperar ang mga negosyante nga iya na istorya. Ginklaro man ni Navarro, hindi ini mandatory para sa mga negosyante, kundi gina-encourage lamang ang maini. Liwat nga magapatigayon si Navarro sa isa pa kapag sinapul po ng iban pa nga mga negosyante. Para sa konsyal, ang bakuna ang isa lamang sa armas sa pagpakigbato sa COVID-19. Sa dugang nga balita, lokal ginpangabay sang shipping line sa Marina nga panubutan sila nga makadugang sang seating capacity sang tag 2 ka units nga nagabiyangke Bacolod, Iloilo vice versa. Suno kay Frank Carbon, operator sang Wisam, halin sa 50% nga seating capacity, ginpangabay nila ang 75% agod makomodar ang tanan nga pasahero. Dugang pa ni Carbon, umpisa sa tuig kaduha nga semana sang Disyembre 2020, tubtob subong, nagdamo na ang ilang pasahero kag nagalabot na sa 120, tubtob 130 ka pasahero kada trip. Palayag ni Carbon, ginapahanumduman sila sang Marina nga ipabilin ang 1 meter distance sa sulod sa mga barko kag padayon ipatuman ay iban pa nga health and safety protocols. Ang kinanglan namon is additional capacity. Adding trips meaning adding fuel. What we need is adding capacity from 50% amaton 75. Para same fuel, more volume. That's how you make money. Kabahin sang payag ni Frank Carbon. Samtang ginpaanggit naman ni Escalante City Mayor Melesio Bibo Yap sa isa ka transloading station ang sitwasyon sa Vicente Gustilo District Hospital bago sa pigaw nga pagdumala sa gobyerno probinsyal sa nakaligad nga administrasyon. Suno kay Yap, wala nakadugayan ang pagtiner sa pasyente sa mga ospital bangod ini ang masami nga ginasaylo sa iban nga bulungan labi na sa syudad sa Bacolod. Nagasalig ang alkalde kung matugyan na sa syudad ang pagdumala sa buli sa gihapon sang gobyerno probinsyal sa idalom sang administrasyon ni Governor Bong Lacson, maging maayon ang serbisyo hindi lamang sa mga taga-Escalante kundi pati na sa mga residente sang kaiping nga banwa kag syudad. Suno kay Yap, gin-disapprove sa Department of Budget and Management ang budget sa mga ospital matapos maglapaw sa Personal Services Limitation ang gobyerno probinsyal sa nakaligad nga administrasyon. Ini ang rason kung nga natabo ang problema angot sa posible nga pag-downgrade o kon pagpasira sa ospital. Nakahanda na ang lokal nga gobyerno sang syudad sa Escalante sa pagdumala sang Vicente Agustino District Hospital. Ini ang ginpasiguro ni Mayor Melesio Bibo Yap sa interview sa Action Radio Bacolod. Sunod sa alkalde, may inisyal na nga nahisugtan ang syudad kag gobyerno probinsyal. Isa diri among 65 milyones pesos kada tuig nga bulig sang provincial government. Dugang pa ni Yap, bentaha ini para sa syudad bangod pwede na nga maka-hire sang espesyalista nga mga doktor ang hospital, hindi na kinahanglan nga sa ilohon sa iban nga bululungan ang pasyente kag mapahagan-hagan na ang paggamit sang mga ambulansya. Nagliga ni December 2020, ginaprobahan sang sangguniang panalawigan ang deed of usufruct nga nagasaad sa mga duties kag obligasyon sa probinsya kag syudad. Magluwas sa District Hospital sa Escalante, iga-turnover man sang gobyerno probinsyal sa lokal nga gobyerno sa Calatrava ang pagdumala sa Calatrava District Hospital. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, ginpahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga heart attack kag hindi COVID-19 ang kamangdanan sang kamatayon ni Kapitan Dexter Yap sang Barangay 10. Si Yap ang nagtaliwan sa isa ka ospital sa Bacolod sang Lunes nga adlaw matapos ang gina-admit sang weekend. Suno kay Familiaran, diabetic ang nagtaliwan nga kapitan. Para kay Familiaran,
Hindi man magdaog ang isa ka kapitan kung hindi ni maayos sa ila barangay. Sunod sa Vice Alcalde, si Yap ang isa ka tawo nga nagakumit sa isa ka butang kag tawo nga makabig niya nga may word of honor o kon palabra de honor. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:17. Yes, good morning na sa kay Jan Acosta. Good morning dira sa imo, Jan. Sa Bago City ni siya actually, no? Yes, Si Jan good Acosta. morning. Sa kay Kate Cardones, good morning sa imo. Sa kay sige, abi ko na sino nagili kasi Reynaldo Alvino Grava. Section Alvin. Alvino gina siya gili. Alvino gina siya. Hindi na siya baby boy. Hindi gin short siya nga Alvin. Pero Alvino na siya. Yes. Sa kay Rona Rihida Trava. Good morning sa imo, Rona. Happy birthday kay Action Dorel. Yes, thank you. Sige, advance happy birthday mo kay Gimo Clarito. Ginatamyaw man ni Michael John Season, si parenya Ruel Silva, kag ang pamilya dira sa Los Angeles. Again, happy birthday Ihada Doral. Yes, thank you so much. Maninoy magijagali iya. Ayeti. Judy Florentino, ginatamyaw ka man. Lisa Joy Ilon Amoroso, happiest birthday kuno sa imo. Joe Thank you Abuana. so much. Kay Nanay Lude Abuana kuno sa Barangay Suma. Good morning. Good morning, Nanay. Vanessa Amado. Ama Shogoro. Masyogle. Yeti. Amado naman ko naman. Happy birthday mo kuno sa imo. Thank you, ma'am. Sige, go. Kay Ma'am Annie Raffles, happy Tuesday gali. Abi ko Tuesday pa. Wednesday. Nagsala pag si ma'am. Good morning, happy Tuesday gali. Abi ko Tuesday pa. Sala po. Wednesday. Wednesday na, ma'am. Sala pa rin. Okay lang na siya, ma'am. Kaya Havilio Chi. Good morning, dra sa may Kuwait. Kaya Leda Zamora Yamagishi. Good morning, Evs Martario Salcedo. Good morning, Action Radio, Energy. Happy birthday. Thank you, ma'am. Kay Alma Alagon. Good morning and thank you so much. Again, happy birthday, hambal ni Sir Joval Trinidad. Thank you. Hambal ni RR. Ara siya kuno sa CR. Samtang galantaw sa aton. Gapaligo. Okay. Mayo kay Gapaligo. Siya yung klaro ya. Kaya Ma'am Annie Raffles. Yung klaro yung gapaligo siya. Yeti. Sige. Ma'am Annie Raffles, utan Joby Omedito. Mingning happy birthday, Miss Jorel. Thank you, ma'am. Amo na sa gali sa Japanese magawan. Yes. Tanjubi Omedito. Utan Joby Omedito. Dorsan. Wala Dorsan. Mga tabla siya. Few, wala. Thank you, Ma'am Annie Raffles. Arigato. Gozaimasu. Wala na, guro ya. Arigato gozaimasu. Gali, sure ka? Thank you very much. Muna. Siguro eh. Kaya na, Nong Jurgen Hunsay, good morning! Thank you so much sa pagpanamyaw. Ginambala niyo pinadaan niya, birthday mo, gin-off niyo, gin-station niyo ba? Kalain. Nadula ang signal naman. Sige lang, mabalik na dugay-dugay. Tamyaw ka man ni Kate Cardones. Happy birthday ko no, madam. Thank you, ma'am. Kagkay ka, Kapitan Imelda Hamelo Baguanga. Good morning na si Mukap. Yes, good morning, Kalp. Sige, kay Kiyin. Yes. Kiyin. Annalie Osgado, thank you, ma'am. Ebenezer Tana, good morning. Tana family, kag Thursday na family ko, no? Anthony Jones, Eblano Hilu, good morning. Action Doors and Action Boy, happy birthday lang da kay Madam Dora. May lang, nga pagsaulog sa imo ika 35. Katapos ang version, kay Action Eden, kag ina ika 59. 52, 52nd. Kay Caitlyn naman, ika 49.
Kay Anthony naman medyo bata-bata, at least 35, no? Talang-talang sila sa edad Kaya ang ba mo. ako daan niya, bawion kung diyang magya mo, hindi siya magtadlong sa iya nga, no? Talang-talang sa edad mo. Hindi nila, mada-jackpatan ang Wa, true ay- age mga 38 ba? Yes, wala gid nila napaktan. Ahay. Kahapon nagpapakot-pakot ko sila sa group chat namon mong wala sila kapakot, so wala sila sang mag and jacket sa Action Radio. Pasensya. Kaya Sid R. Art, ka-blooming sang birthday girl. Happy birthday Action Dorel, mayong aga Action Boy. Mayong aga man sa taga Barangay Lalagsan. La Castellana. La Castellana. Lalagsan. Lalagsan na. Oo. Kag 5K Store, Cane Town, Victorias. Thank you, Miss Sid. Kay do babae, profile picture. Sige. Thank you, ma'am. Kay Danilo Fuentes, ginagreet man siya ni Hindi Annalie naman wala yung Hosgado. kasi. Sige. Alma Enriquez Alagon, good morning and thank you so much, ma'am. Leda Yamagishi, happy birthday. Thank you, ma'am. Nonoy Grandia Baldimar. Good morning, Sir Boy. Patamyo sa pamilya Baldimar sa Barangay Tiling, Kawayan. Yes. Rosalina Espadero, good morning. Kay You Christ Gabriel, thank you so much sa Magpagpanamyaw. Kita kay pagpanamyaw. you Christ sa aton nga kwan. Sako, siya guro sa iya nga cafe to. DK Cafe ha. Cafe. Yes. Ate, sige. Karoon naman iba na. Standby na sa mga balita nasyonal. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time na 7:23. Detalya na sa aton mga balita nasyonal. Wala sang nakitaan nga problema si vaccine czar Carlito Galvez Jr. kung umpisahan ang COVID-19 vaccination sa Pilipinas sa bulan sang Pebrero. Suno kay Galvez, maayo ini nga target bangon manamo nga manggaranon nga mapungsod ang bago pa man nag-umpisa. Doon pa ni Galvez, mas maayo nga hindi magdali-dali agud makapreparar sang maayo sa mga dapat obrahon. Palayag pa ni Galvez, dapat kabigon ang delay sa mag-umpisa sang vaccination bilang oportunidad agud maobserbahan kung ano ang mga lapses kag para mapangitaan sang paagi. Ginpahayag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga 25,000 ka mataw ang nagapaydalom sa paghanas para magbakuna sa COVID-19 vaccine sa mga Pinoy. Suno kay Galvez, gina-consolidate na sa local government units kung LGUs, labi na sa National Capital Region ang listahan kung sino ang pwede nga mag-intra sa vaccination. Sinibaluan, target sang Pilipinas nga makabakuna sang 50 tubtub 70 milyones ka Pinoy batok sa COVID-19 subong nga tuig. Natala na nga magpatigayon ng Philippine Red Cross ang COVID-19 test gamit ang laway sa masobra 1,000 ka health workers sa pungsod. Nga mo ang requirements ng Department of Health antes aprobahan ang bago nga paagi sa pag-test. Ginpahig sang PRC nga dako mabulig sang saliva testing bagod madasig, mahapos kag baratong alternatibo sa swab test tugon nag-require lamang sang mahapos kag jutay nga proseso. Nagpartner ang PRC sa 15 ka DOH hospital sa Manila para maimplementar ang nasambit nga saliva test. Ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte nga papanaugan sang pinalidad ang internet service providers o kon ISPs angot sa ginalegar kapaslawan agud pa taton ang child pornography. Ginpahayag ni Cabinet Secretary Carlo Nograles ginmando ini sa National Telecommunications Commission o kon NTC matapos nagwa sa datos nga masobra sa doble sa record sang 2019 nga 19,000 ang kadamuon sang makaduluda nga transaksyon may angot sa online sexual exploitation sang 2020 nga naka-record sang 47,937 sa idalom sang Republic Act 9775 kinahanglan nga ipahibalo sang ISPs sa PNP o kon sa NBI sa sulod sang 7 ka adlaw kung makabaton sang report angot sa anuman nga sahi sang child pornography. Ginanunsyo naman sang Department of Tourism nga ipagwa karon nga semana ang desisyon kung bala suspendihon kung hindi ang City Garden Grand Hotel sa siyudad sang Makati bago sa kinaligar nakitaan nga paglapas sa health protocols. Suno kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, maghatag sang pinal nga desisyon karon nga semana ang DOT para sa management sang hotel nga gintiniran sang flight attendant nga si Christine Dacera kay sa nakitaan ini nga wala na sang kabuhi. Dunga pa ni Puyat, ipaidalom sa investigasyon ng hotel may kangtanan sa pagbaton sa mga guest para sa kalingawan sa piyak sang COVID-19 pandemic.
Ginahulat pa ang mando sang Jolo Regional Trial Court nga pag-aresto sa siyam ka mga pulis nga nagpatay sa apat ka soldado sa Hunyo 2020. Una diri gin-release ang PNP ang siyam ka pulis na gin-dismiss sa serbisyo bangod sa natabo nga pagpangluthang. Nagapangtubang sa kaso nga murder kag planting of evidence sa nasambit nga mga pulis. Suro kay Office of the Prosecutor General Spokesperson Attorney Honey Delgado, natala na pa lamang nga magpagwa sa arrest warrant ang korte pagkatapos na ginpasaka ang kaso sadtong Enero 4. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:27. Standby. Yeah. Sining ni kano nya kahap ni Torkob la. Nya kahapdi katalom sang tingog may tetanos pa pilas na eardrum ko tol. Ati sige good morning na dira sa iban pa na dugang pa naton nga pag panamyaw tambayan sa Imamaylan. O imo nga kwani, imo ning hometown, no? Action Doors, no? Ang tambayan sa Imamaylan. Dali lang kay i-adjust ni Ah, Sir ikaw ay El magaling nga siya. Oo. tabalang tsura to daw. Gali. Aragid. Coffee, Coffee center. coffee name idea. Coffee name idea. Correct man. Tambayan, ha? Ah. Sige, good morning dira sa tambayan sa Imamaylan. Kag kay Joseph Oria, maayong agaman. Ellie Lee, shout out ko no, from San Enrique. Bia Jonathan, si kumpare mo nag-greet sa'yo. Kumparing Bia, imo malunggay pandesal, hambalon talang ka kung pwede mo na maklaim. Ay, may mo na, may dagdaog siya. Dog siya sa malunggay pandesal. Kaya subong ni aga pang po pa sa malunggay anay. Gapang pupo pa. Sa malunggay. So, dapat fresh nga balunggay ganyang ibutan. Okay? Rosalina Arellano Espadero, F. Smart Tadeo Salcedo, of course, Jean Oy Ceser, nag-imo gid sa imo mga mga ano ganit ni GIF ano sa panawag ni? GIF, GIF. GIF, may gift na sa imo. Sorry. Christine Minias Villalobos, kay Athea Kim Iriman. Happy birthday mo no sa imo. Thank you, Heidi Athea. Atienza Aro, good morning. Athea, gali no, Athea. Kanami sa name no, Athea. Kay Neil Abordaje. Sige bro, kapit ako no. Yes, thank you. Salamat. Neil Abordaje sa LTO Bacolod District Office. Caitlin Nang, happy 18th birthday. Kita mo, ang post niya sa kon, 49, tapos subong pinag-18. Daw magulang pa siya sa imo. Oo. Kailan na si Caitlin na? Ma-18 pa lang na 18. siya. Sa Sa April. Madibu sa gali. Madibut na siya. Madibat ka na. Madibat. Kalain. Sige. Lilia Lotao. Good morning dra sa may HK. Hong Kong. Sige, karon naman iba na. Sige. Standby na sa duga naton nga mga balita. Morning edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:31. Kag sa detalye balita international, ginapalapta na ang pila ka mga miyembro sa US National Guard sa palibot sa Capitol Building matapos ang nagluntad nga pagpanggamo sa mga supporters ni outgoing President Donald Trump. Natala na naman ipadala ang 10,000 pa ka mga guard sa Sabado bangod man sa ginhatag nga pandam sa Federal Bureau of Investigation o FBI nga posible liwat manggamo ang armadong extremist samtang ginahulat ang inauguration ni Biden sa Enero 20 Enero 20. May mga indikasyon man nga posible ilansar ang armado nga protesta sa tanan nga 50 ka mga state capitals kalakip na sa Washington DC agod bulog-bugon ang inaugurasyon sang bag-o nga presidente. Dugang pa sang FBI base sa ilang internal bulletin, mag-aumpisa ang armed protest sa Enero 17.
Sa balita sa patag sang pagnegosyo, nadugangan pa ang mga bangko nga ginpalawig ang ila sang pag-waive sang balayran para sa InstaPay kag PesoNet transactions. Sa ginpagwa nga abiso sang Bangko Sentral ng Pilipinas tubtob Enero 31, extended ang pag-waive sa mga balayran sa pila ka bangko. Para sa PesoNet, ang mga bangko kalakip dire sa ang tubtob Disyembre 31 tuig 2021, CIMB Bank Philippines, Citibank, BC Bank Philippines, Development Bank of the Philippines, East West Bank, East West Rural Bank, HSBC, HSBC Savings Bank, ING Bank, NV. Tubto naman sa Hunyo 30, tuig 2021, Rural Bank of Ginobatan, Bank of Makati Incorporated, China Bank Savings, China Banking Corporation, Country Builders Bank, Metro Bank, PNB, Philippine Trust Company, Philippine Veterans Bank, PS Bank, Robinsons Bank, Sterling Bank of Asia, kag United Coconut Planters Bank. Sa aton sini nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 47 pesos kag 98 centimos, ang Singapore dollar 36 pesos kag 27 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 19 centimos. Kag sa ato naman nga balita, entertainment action boy sa piyak sang ginapangatubang blas ubang nga pandemya, ginapaabot sa gyapon action boy ang patigayon nga Digital Dinagyang 2021. May ara sila action boy. Kag ang theme nila subo action boy, subo nga year, 1 Dinagyang, 1 Iloilo, halad kay Senyor Santo Niño. Kag ang maga-host action boy, ang Miss Universe Philippines 2020 nga si Rabia Mateo, nga taga Iloilo man. Miss Universe Philippines. Yes, pinakauna nga Miss Universe Philippines. Kaya pinakauna okay. Pinakauna man Miss Universe Philippines subong mang, 'di ba? Maga-host siya, but silingon ma-MC. Kasi na ma-host nga siya. Nga siyang hindi ma-MC siya. Upod niya si Rocco Nasino, ang ara sa kapuso ni siya action boy. Balantayan gina-action boy kiti first time di nga digital dinagyang ayhan ang matabo no kita di dula kita ya ka digital maskara no kaya lang alang ito action boy do mo gitong nag-pick pagigani ang aton nga cases diri sa Bacolod pero at least okay subong kay tagpila na lang yato niya no tag isa duha sa gapon nga do zero kita I think duha. Wala siya sa report kayo. Okay, sige. At law gina-check ko na nga ng Bacolod mo. So, wala siya. Very good, gina-action boy kung wala ang Bacolod. Sige, kabay pa magapadayon. Yes. Pareho sa Action Radio. Of course. Padayon Action Radio. Yes, Padayon Action Radio. Sige. Balita sa sports. Balik liwat sampang si Giannis Antetokounmpo sa kunhalin sa minor back injury para nga buligan ang Milwaukee Bucks. Nga pierdihon ang Orlando Magic sa scoring 121-99. Nag-score ang reigning two-time NBA MVP sa 22 puntos para sa kapito nga pagdaog sang Bucks sa 11 kahampang. Ang Magic naman na angko nila kalima nga pierde. Kag anom kadaog pa lamang sila nga record. Nagbulig man sa kampanya sang Bucks si Chris Middleton nga may 20 puntos kinapulo ka rebounds. Nagdugang naman sa pagkadimala sang Magic ang kakulang nila sang players. Sa Webes, may enkwentro sang Bucks ang Detroit. Ang Magic naman, maliwat nga magatingwa nga makabangon kontra sa Boston Celtics. Balita Espesyal! Energy! Action boy! Yes! Kag sa ato yung mga ka-action, bisan hindi kita mabatihan subong sa Transistor Radio. Itong birthday mo, ang energy kinanglan puno. Yes! Energy! Wag na doors. Basta na kaamo na itong mga ka-action, especially yung mga earphones, sorry gila. Basibla kon siling panitor ko, Jong ko, basibla kon kahapdi, kag katalom sang yung mga tingog. Sure ka nga ako na? May titanos pa. Pilas na eardrum niya ko no. Ano na, Torque naman. Sige. Grabe na Oy, migo ko na Henry Paharon sa London. Good morning sa imo. Yes. Crispin Hiko, good morning man. Si migo ko ni Henry Paharon. Dugay na ko lang kitanay ba? Sige lang. Thank you. Okay lang. Bisan na dugay tayo migo Mumangyapo na.
Amo magyapon tsura. Si niya Kelly magawa. Jelly, kuno niya basi na tabunan ang akong greetings, bala? Nga man. Kay wala white ta white nabasa. na basa ang greetings actually sa imo. Ay, galing. Basi kuno na tabunan. Oo. Ma'am Kelly Jelly, thank you so much. Ya kunwari ka lang di sa US, Action Dorel, ilagaw ta ka sa Grand Canyon. Ay, sige lang kung makapa-US. Kay Kay sa contact ko Flagstaff. Sa? Flagstaff. Ano siyang Flagstaff? Malaan mo na ako natukato. Kani man. Kung Grand Canyon, kabalo ka. Nang familiar. Daw ka na sa Grand Ano, Canyon. batian ko na na. Ano ganit ni Saido? Na blang water, blang hindi sa water. Fire. Basta daw ka kita ko na siya, Grand Canyon. Hindi na sa canyon, yung galupok. Abi ko galing ako nga kanyo. Charing. Pero nakabati na ko na Action Boy. Grand Ang mga, Canyon. Sige. Hindi tubig. Di ano biman? Kuha na sa dalong da. Kung bubun lang dako, blaw. Ay, okay. Ako nagurong duga pa. Na. Hindi siya halin nga makita mo sa baba. Kundi ikaw matamwa. Perfect. Ang mo ginagalito. Nakita ko na na. Dako na siya kay Grand mo. Yes, grand mo. Budlay mo ako mag-grand siya, tapos mini lang. Ganit man. Kabudlay. Mami na salat Malaka Gamala, good morning. Kay Maria Luing Melos, good morning man sa Bago City. Sige. Sige lang Okay. Sila kay kung makapa-US, ko yung balong ko si Ma'am Kelly Jelly. Malagaw kami duwa. Kung maka-US, kadamo ka ano? ito makatuan niya. Oo, Kanto ganit ka man. Minnesota. Kanto ka sa Houston, Texas. Pag ako na sa Texas, kanto ka sa Austin, kay Julidan. Din gani si Miss Kelly Jelly gani. Kelly Jelia, I think do sa do sa New York or Los Angeles. New York. Perfect. Sige lang. Soon. Yes, happy birthday ko nung halisiling ni amigo ta Henry Paharon sa London. Thank you. May harap pagin London. Pag gali ka daw magdya ka lang to. Henry Paharon. Tani kong birthday, tani padala kaya gift. Oo. GIF bala, gift. GIF gift. Sige. So, nagatamyaw sa aton diri sa aton nga Facebook Action Boy. Thank you so much, Gid. Sige. Dugay-dugay kung may time ta basahon tas la isa-isa Action Yes, Boy. Ay salamat, may naka-chakto gid man sa ako nya edad. Si Ma'am Vanessa Mayo. Happy 26th birthday lang. See? If I'm right, Miss Doors, you're definitely right. You're definitely right. may premyo si Ma'am May Vanessa. premium si Ma'am Van, Malunggay Pandesal. Malunggay Pandesal. Claim mo lang, Ma'am, kung magpuli ka na. Fresh malunggay pandesal. Okay na? Okay. Sige. Ikaw ka may gift sa kon? Raiway pagani. Okay. Di kita matagay. Super pano ko. Sige. So, ari naton balita sa Action Boy. Mga tips bala para main makinot ang ato niya adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Pero hindi man to the extent nga ano ka na nga Ay, balo na kong lisang gift ko sa imo. Ano? Prayers. Yes! Good, very good. Mag-accept na sa prayers. Na gusto ko pangamuyuan mo kaya in front of me gid nga gawin. Galuhod ko ya. Gabi gulod gid siya. No need man. Programo ka gina dapat. Pray over. I-pray over ka gali. Oo, pray over. Very good, gina very yan. good. Para... Kami ni Sir El Rea. Sige na, go. Sa ato yung balita special, Ario, mga tips para mangin makinot ang ato niya everyday life Action Boy. Nga pagpangabuhi, para makaano man ta kung di ka kablo mag-save. So, ari ang tips para sa imo. Para maniguro sa akon. No, para sa aton. Para sa aton tanan. Kay mamat-amat na ta save dapat sa mga 2021. Kaya especially, kung matapos ang lockdown Action Boy, mapa-US ko. Ay, Diba? Pa-US ko or mapa-Japan. Or pa-London, or pa-Kuwait ka. Amo nang himuon ko after Canada, lockdown. Australia. Din ka lang Yes. Basta ambal ka lang kay may refer ko to sa imo dayon nga kung din ka lang. Sige. Wala pa ka pakabug. Ang kapihan to ni ni Kagawad. Kagawad wala yung Sige balawon. lang. Pero I-pray ta na basi. Action Boys, some opportunities. Mag-knock sa atong door. And they only knock the once. Yes. May one time opportunity nag-knock. Galing knock out. Kalain. So, mas-save na ta. Save, para sa ato niya travel goals. Yes. Correct. Do that while you're still young. Yes, actually. Sige na ang target mo before ka mag-30. Maka-travel na ko at least. Kaya naka-travel na ko tani mong galing kayo na scam kita. So, hindi na lang. Doon na trauma kita sa atong scam. Nga nakapa-airport pa kita.
Sino ganito? Good morning, Sheila. Sheila, lipat ko sa Anthony Sheila nga nag-scam sa ako. Kalimtin na lang na siya. Yung kalimtan ko na siya. Na-scam niya ko sa ako nga trip to somewhere sa... Sige lang, okay Basta lang kamo siya. dira kami mga trip kamo kag sa somebody named Sheila nga mag-transaction niya. Beware lang. Be Angeles. careful. Yeah, pilyado. Ah? Sheila Angeles. Be careful lang. Be careful with your heart. Kasi ma-frustrate ka mo. Kaya ka-scam nga ni sa Action Dorel, kamo pa. Sige lang. Oo. Yawan Anyway, yawan kalimtan pa ko takos-takos ang akong tiil. kalain, no? Takos-takos, gidya. Sa bala niya mo, Sir, Action Boy, ang imo takos, ano na? Karon way kagid pagpuli ko di. Oo. Buyawan mo ko pangita sa measuring tape. Oo. Takos-takos ko man ang din. Kalain, Siyempre, maging drawing ko gid bala. Ay, nako. Sige lang. Hindi kita guro para sa ako niya trip, Action Correct. Boy. So, let's accept it. Sige. Sige lang. Okay lang nila. Umaganda siya, malay mo, basi mas Life's bongga. lessons. Yes, basi mas bongga nga ako next nga trip. Correct? And you learn from that. Yes. Kung sa kwan pa bala education na sa imo nga may tuition ina mo. Oh. Kabigon mo lang na sa nga leksyon ina sa imo. Kung leksyon, kung di ka eskwela ka. Eskwela ka, ano ka? Kung di ka may tuition. So, amo na lang to. Tuition fee. Sige. Naka-graduate na ko. Okay. So, dapat hindi na maliwat. Okay. Perfect. So, ari una, Action Boy, mga tips naton para mangin makinot kita sa everyday life. Ilista ko no gila yon sang advance sa masunod nga the next 2 weeks, Action Boy, imo galastuhon. Kaya at least makumbaga sa Bisaya. Imo garo galastuhan, kay galastuhon way para pihom. Galastuhan. kay Action Boy, kay ano to ganihan ba ko nalipat na noon ko. Kay kung sa Bisaya pa bahin-bahinon na nimo ba? Bahin-bahinon, tunga-tungaon mo na. Tunga-tungaon mo na. Kung sa para at least mga, sa Bisaya, bahin-bahinon. Sa Ilonggo na iya, dibay-dibay mo na. I-divide mo na nga daan. Yes, agree. Sa mo na dibay-dibay mo na. Na isulat mo na dayon kung ano da imo galastuhan, planuhon mo na sang maayo. Para at least pa man mag-abot ang imo inugasto na plastar mo na. Kag hindi ka na kag hindi ka na do na short ko. Nang mahulam ka anay, so mo na siya. Hindi. Okay? So, next, Action Boy, magpili ko no sang mas barato nga balaklan. Di ba? Di ba mas barato? Sa mga babae, mo na yun, no? Ang mga lalaki, lain eh. Lalaki, wala. Basta makapudyot lang niya kung ano lang niya. Oo. Sa kunya mo nang isa na takaan ko sa kay mabakal ka di kamatis, so, tag 1.50. Nya, kamahal na. Dito lang to kay tag 1.45 lang to. Tag 1 ka. Sabi mata unya dito 1.45 lang oh. Kundi 5 centimos diferensya. Ang lakto na mo mga 2 kilometro. Araw-araw. Lakton gila to ya. Lakton Kay barato to ya mo. But at least may benefits kay nakalakat exercise. Amo na lang purpose. Positive way of looking at things. Yes. So, kaya di ba, Action Boy, ibutang taman example, ang ang wet market kag ang supermarket gidya dry market matawag kay wet market mo dry market kasi dry market ni guro supermarket dry market hindi basta usually ang tawag sa merkado nga public market wet market na di ba tawag nila so mo na di ba mas barato manggida no kaysa may mga tayong gidya nga mas barato gimanda so mo na kung may time ka gaan mo gini time para makatipid ka, makakinot ka, Action Boy, makasave ka. Correct. So, amoy na. And then, next, kung ibang daan, kung may suki-suki na sila ginapayo sa sang ila suki na, suki, diri ka suki. Sige, sa imo, amo na lang niya. Pero meron man yung suki nga, mo gini yung presyo ya eh. Kag nami pa yung suki kung gisa, kay kung kulang lubok importa. ang iyang bligya, mauli mo yan mo. May ulian ka bla? Oo. Pero kung hindi mo suki, baklan mo ati, haboy mo na lang yun, Kaya kung kisa mo kulang kalima, sige lang, balikin lang suki. Pero may kamante. Pero balikan mo gidya, ha? Suki daw katatlo ka na magkulang 5. Ibuhin ko lang din mo sinsilyo, Ate, sige. Yan. Dapat fair man. Ate, gitsindihanay ka mo. Fair, kaya pareho ka magapangabuhi, bala, di ba? Correct. Yes. So, next Action Boy, i-off ang mga suga or ano pang mga electronic mo dira nga mga kagamitan kung wala ginagamit. When not in use. Especially kung adlaw, nga pasigaw pang suga, hindi na. Papasigaw ang suga.
kung ginasudlan mo lang sang adlaw balay inyo balay. Pero meron balay daan action boy nga wala ginasilakan sang adlaw, no? So need ginila suga. So amo na i-off nyo kung hindi nyo man kinanglan ang electric fan ra or ano man da. Bisan ang charger nga gaunay bala ka di ba meron ibang tapos na charge ginakakas gaunay lang lang ang charger. gaunay lang. Ga-consume na sa kuryente, no? Oo, kag delikado pa na action boy. Okay? So, next, buhinan ko no ang mga cable mo dira or online channel. Kung sa imo kwarto may cable ka, sala may cable ka, sa kusina may cable ka, pagin, buhin-buhinin na. Tiil mo may cable pagit. At tiil mo may cable, pagin. Kamot mo may cable. Buhin-buhinin mo ng cable mo, di ba? Kaya para less ang galastuhan. Ang cable sa kamot kag sa tiil, pwede na gawin hindi lang pagbuhinan. I-maintain na kay, ano na siya, action boy, do ka sign na siya sa imo nga pagpangabudlay. Ang kamot, sign sa imo nga pagkakapisan. Ang tiil, sign sa imo nga pagkalagawan. Muna. So, buhin-buhinan, hindi ka mag-ano, bala nga, may internet, may cable ka nagida sa imo nga kwarto, may cable kapag sa sala kag kusina. Pwede lang guro sa sala na lang no para at least kalantaw tanan. Pero ang cable mo sa tiil, ikaw lang na maka-feel. May cable ka pa sa buli. Nakalain pag idayarora. Di tamara na yan? Tamara na ya. Kasi sige na lang pungko. Okay. Nakakulol baan? So may mga cable sa buli. Cable actually, no? Nga cable, ha? I-research na pa sige. Mga ano pa ginaguro nga research, madalong maid-id nga pag-usisa. Nga cable ang tawag na. Yes. So, next action boy, magkaon ka sa inyo balay kung magpuli ka kada gabi. Kaya mariban, di ba nga, ay restaurant lang ko Okay man ang restaurant. Hindi makuha lang ko ma-drive-thru lang ko Oo, Ti mahal. So, okay man ang action boy. Wala ta niya gina-discourage kaya hindi ka daw magkaon. Kundi hindi bala pirmi-pirmi. Kasi syempre, gaano ka man para sa imo kagalingon mong ga-save ka for yourself. Siya. And then, next action boy, hindi paglantawa kung ano man ang bagay nga ara sa imo tupad balay. Kaya hindi mo masarangan. Kaya kung nag-order siya sa amo ni order ka man muna. Ti kahisa na siya action boy. Hindi na mabulong ang kahisa, budlay na bulungon gali. Order sa Fortuner, order ka may Raptor. Tapos pagka abot sa balay Fortuner, ari mo ay Raptor. Ay. Tapos, hindi man siya kabulong mag-drive. Tapos gabayad lang siya monthly. Oo. Tapos after 3 months, gingawad na sang... Ginkabi na sang bangko. Okay? Hindi ka man bakal gasolina. Pero wala siya gasolina, hindi siya kabulong mag-drive na Ara lang sila balay ka kaya bukan. Tiyang salakyan niya, wala ginapalakat action boy, kaguba man mong, diba? Bakal to isa kaya balay mo flat TV nga 32, baklan mo 44, kag 54. Pagkita mo may ginakakwat-akwat nga TV, pasulod sila balay. Tuwi kabalo pa sigin bilin lang to isang miga niya. Hindi na mahisa sa imo tupad balay kung anong iya. Hindi mahisa. Correct. Basta hindi mo man kinahanglan na iya ang iya ginabakal. Amo na siya. May action boy, may kada isa sa aton, may lain-lain nga pagkinahanglan mo. Correct? Correct. Yes. So, next action boy, likawi ang masami bilang nga pagpangutang. Kung hindi man lang emergency, bala kung trip mo lang yung utang-utang ya. So, likawan mo na siya. Hindi sige hulam kay dugay nga para lang bala sa imo luho na kay dugay. Oo, may ara dan niya kalabanan dan subong ko manghulam ka may saka na gid no. Ay laban gid ja. So, may ara nang gisa ka linam ra sa gamo kay manti utang ano ganitang lana. Utang lipay-lipay, bayad dugay-dugay. Dugay-dugay pinatsanan. Sokton away-away. Sokton away-away kalabi ko pinatsanan ni sila. Ay kalain. Are pag action boy Sing last year nauso ang hilamon, tanom, di ba? Hilamon. Plantitas. Plantitas and plantitos. So subong ang na-notice ko action boy, gauso naman ang air fryer. Ang air fryer man? Air fryer ang pwede ka ka-fry. No, pwede ka na ka-fry nga wala sang mantika. Ang iya mantika mismo dagdag siya yan. Namin na siya, ipakita ko sa imong mayara ko air fryer mong. So mo na siya action boy, doon mo naman ang uso subo. Amo may nag-post na gani, nakabili na ba lahat ng air fryer? Ano na bago lang ko bate? Ay, sige, pakitaon ta karon. Kay feeling ko mabakal ka man eh. Ganda. Baligyanay naman nagalin, gusto naman ha?
Pero hindi kayo mamaligya si mo. Kaya ko niya baligya. Sini. Pero amo ni uso, subo action boy, nakita ko gid niya as in. So may mga air fryer da. Amo ni blow pwede kada ka fries. Ang fries nga wala oil. Okay. Pwede kada ka luto chicken or Di na mabakal. pork. Ate mo baka gini sa action boy. Ara sa dako nga mall sa reclamation area. Okay. Hindi sa wet market? Ay, hindi. Wala giniguro sa wet market. Kag, pwede ka da sa imo nuggets, di ba? Gina-oil pa usually. Da mo i-try mo drang nuggets, manamit siya nga. Okay. Wala siya sang oil-free. Oil-free siya. Amo na siya. Paprito ka isda. Yes, nakatry ko. Nakatry man ko fish. Basta baskogon, wala ang ano. Tapos meron man mga air fryer nga kung ano bala imo lutoon, meron da nga daan. Degree Celsius kung pila. Kung fish, may logo, da sang fish, Why na sa bread. kuan? Why na sa mga effects, imulawas? Wala man. Oo. Okay man lang siya. So far, so good. So far, so good. Okay, Kalain. Sige. Kaya ang last action boy, maghimo ka sang kaugalingon mo nga recipe. Nga healthy, bala action boy. Kagula sa artificial flavor. Kaya kung magbaka ka bala subong sang mga healthy food, bala sa mga baligyaan, man bala nga, ano, kamahal action boy. Mahal, oh. Ikaw Mas lang, mahal pa ang healthy nga food sang sa ano, no? Oh, parang na sa mga Amo na organic. problema. Malawa kundi mas mahal ang organic sing sa mga kuan na, mga GMO. Amo nang problema di sa aton action boy, no? Kay mas mahal pa ya ang mga healthy nga foods Yes. sa hindi healthy. Di kay baloka, mas mahal pa gid ang ospital eh. Yes. Mas mahal pa gid ang ospital, no? Sige, okay? Good morning dira kay Jonel Halyurina, kay Jeanette Delino, good morning. Grace Suke. Daidin, good morning sa imo Dides, kay Richard dira, good morning. Jane Baile, good morning. Maria Luisa Melos, of course, kay Teresa Linaha Kayaw. Good morning man mga aga dira sa inyo, no? Natripan kagalik ano action door sila ni Jonel. Nga. Natripan ka kuno sila ni Jonel. Natripan? Ato ba lang natabo kay Angeles ba? Ang gani man. Na-scam gid siya. Na-scam, Oo. Kaya di man to guro trip-trip iya. Actually, man siya sorry sa akong action boy. Ang to wala man ko nagano siya bilang. Biya, nagamba siya sa akon nga, mabawi siya kuno. Basta biktima man siya? Kung makabangon na siya liwat. Kahigda Basta siya? higda siya. Ang bayat. Tiyan mo to, nag-okay ko eh. Tigaling kay, pila, do ka, Di 2 ba years, sa- 2 years ago na, no? Or 1 year? Do 2 years ago na. 2 years ago na. Galing kayo man sa kabangon? Uy pa, Ulat talang magbangon. uy pa siya kabangon. Raji Ahay. Gopiteo, good morning man. Renan Payungayong, of course. Kay Lira Torres. Ito mga taga-bago ni sila, no? Jeneline Caballero. Sige. Kelly Jelly. Duwata ko, no? Ano? Mapa US. Ay, sige Sila oh. yung Mas Kelly start na taga Jelly. ni Save Action Boy. Save kita mga after guro mga 25 years basi makatipon. Araw-araw ka man. Hindi Akang man, dugan Kay. na nasa. Let's claim it mga after, before 30. Ko. Ikaw ya. Kaya ko before 30. Ikaw ya. Ako yati after Before 60. 30. After 30. 10 Tapos times ka ko 30. better than sa singget ni Anthony. Ha? Ang imo guro nga kuan 10 times better. Sa singget ni Anthony. Si Anthony ga singgitan man na. Ha? Gan singgitan man si Anthony. Oo, bala Sino ito namatian ko yung sa group chat nga nagkanta man? Si Dia, Anthony. Jonathan. Sino? Ha? Si Jonathan? Anthony kakanta man siya. Si Bia kakanta man na sila actually. Okay. Yan. Damalib ko gani Ay, tod ka. Doon na ano ka sa ilang tingog. Kaya doon nahisa ako. Basta balik na ta. Ay, way pa. Doon nahisa ko bala. Doon nahisa ka nga din, hindi ka kakanta. Then, Kanta-kanta man lang, isend mo man da sa ila. Kailangan mo na siya. Oo, kasi sila nga tatlo, ilinchindi yun, nga da. Tatlo gilas na no? Si Dennis, si Anthony, si Bia Si Jonathan. Bia, ilinchindi yun, gina sila. Action Boy, thank you. Gali sa kay, ano man kay Vice President Ray Jantan Villalon. Gin-greet niya man ta, happy birthday. Yes. Kasi sa tanan yung mga ka-action, gin nga nag-greet sa aton subong adlaw. Hindi tas lang isa-isa, lawag, kag-replyan. Pero nagapasalamat giko sa inyo mga ka-action. Yes, kadamo, Sa bisa inyo ka-greet, nga pagpanamyaw sa akon. Warlito Nesia, good morning man. Daka mo biga greet hindi na mabasa tanan, no? Okay lang? Sonia Delgado, nag-greet man si Sir Labayon Eduardo Jr., si Joy Trilon. din pa ko tuman. Janay ka, ang Grand Canyon gali, kung magkadto ka da, masakay ka sa helicopter. Ay, oo, masakay sa akin. Okay, para makalibot ka na sa babaw ya. Ay, pasak. Hindi ko yan ni Ma'am Kelly Jelly sa helicopter.
Mas si Korsky guro imo saktan. Si Korsky kun you. Sige lang soon ma-achieve the action boy. Yes, Kay Joy Drilon ay nabasa ko muna kagina no. Sige. Sige, thank you so much gid mga ka-action sa inyo Yes. greetings sa mga adlaw. Bongga si Anthony, you deserve it all, madam. Bongga gid siya Ikaw Anthony. bala, no? Anthony. Kay si Caitlyn nang kag si si Dennis ga ambot naman ning convo dinila nga duwa kalon talang basahon. Ang greetings dili ko no. Okay. Thank you man kay Ma'am Minda Ilalto sa greetings and Jesselyn Andrada Tiangson, thank you ma'am. Thank you so much. Okay? Siling ni Migo Tawan Bulgal yun niya, Action Boy, anytime soon. Pag okay na ang pandemics, isang tawag lang. Uy, ala. Isang tawag lang, bang, bang, bang. Bongga, gida si Sir Rupert, no? Mas bongga pag mas bongga siya si Madam Almar. Mas bongga pag Ma'am Alma, Zara fashion designer, Action Boy. Feeling ko daw, hindi ka mo layo ang size ni Madam Alma. Feeling ko lang. Para kami ka-sexy, tanaw ko diba? sa iya nga si Mama Madam Alma, tanaw ko lang po no, sa iya nga Zara fashion designer. Ma'am. Zara Bayer ko pala. Diba? Kay Rosalie Islizalde, thank you, ma'am. Kay Nelson Yu. From Nagoya, Japan naman siya, Action Boy. Ohio Gozaimasu. Kamang ka mo ni Madam Alma, hindi mo lang sa malo mo lang sa nga, hindi lang ka mo mag-English kaya pertikas lang mag-English. Ay, hindi lang, ma'am. Hindi lang, ma'am. Okay lang ko nga ano lang, tangadua nga mailigay nun. Tikas lang daw. Basta ba, ma'am, what's it doing right now? So, simple doon, hindi ko mayo kasabat pala. Kabudlay kong slang kami dahil Action Boy. Need mo pa na siya i-practice. Let's siya makalit. Ha? Hindi ka nagkansindi. Kala, ha? Diba? Susunod. Kasi mama siya blau. Sige, okay na kita? Okay. Inyong ipamatian mga ka-action ang aton mga balita diri sa Action Balita. May regalo ko kuno kay Lolo Nestor, hambal ni Caitlyn na. Nestor? Nang. Lolo niya. May regalo ko yung lolo mo pa yun mo niya. Hindi pwede nga lolo tito. Lolo Tito, Tito Lolo. Kag si Loli. Loli tita. niya. Loli Tita. Thank you, Caitlyn. Day niya ayo mong. Day. Thank you, Day, ha. Sige, Day. Standby na sa Action Hotline with Action Art Tayhopon. Ang inyo naman rin ang news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.